So mga koy, sabi ninyo may tatlo ka walo nga rules sa aton nga kinabuhi. Tatlo ka walo nga dapat naton tumanon. Una, kay ang walo ka oras sa pagtulog. So importante gid ang tama na oras sa aton nga pagtulog alang sa aton maayong panglawas. So ang ikaduha, 8 ka oras sa pagtrabaho, no? So importante gid ang tama na 8 ka oras lang ang dapat ihatag naton sa aton mga trabaho para maabot naton ang mga tinguha kag kadaugan, no? So ang ikatatlo diri kay ang 8 ka oras sa pamilya, relasyon kag kaugalingon, no? So importante gid nga maghatag ta sang oras sa aton nga mga mahal sa kinabuhi. So opta naton sila kag atimanon. Atimanon man naton ang aton kaugalingon. So hatagan naton sang oras ang aton mga panginahanglan sa aton nga kasing-kasing, no? So mga guys,